May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Nagapangunang na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pito na ang cholera cases sa Negros Occidental, Silay City may 5. Traffic rerouting kag road closures para sa Mascara Festival aprobado na sa Bacolod SP. Sa Kawayan, mga tulaan sa lalaki nga missing humalin sang Hulyo nasapuan. Rider patay matapos mabungguan sa patrol car sa San Carlos City PNP. Kag sa good vibes, preparasyon para sa kick-off sa lubong sa Mascara Festival masako na. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Luis nagwa na sa PAR pero may panibag-o na naman nga LPA malapit sa Samar. Nangin isa na ka severe tropical storm ang bagyo nga si Luis pero yara na ini sagwa sa nga Philippine Area of Responsibility. As of 10 a.m. si Luis ang yara na sa 1,130 kilometers east sa northeast of extreme Luzon. May kabaskugon ini nga 100 kilometers per hour kag pagamadlos nga 125 kilometers per hour. Wala sang mangin direkta nga epekto sa Pilipinas ang Bagyo Luis. Last 9 kainasang aga nagwa na ini sa PAR. Pero may panibag-o na naman nga low pressure area nga magadala sang pag-ulan sa eastern nga portion sang Visayas. Yara na ini 335 kilometers east sang Giwan, Samar kag dako ang posibilidad nga matunaw ini. Ginapaabot ang pag-ulan sa mga area sa Visayas kag Mindanao bangod sang LPA. Sa number 9, duwa ka adlaw antes magsugod ang Mascara Festival sa Bacolod. Ginaprobahan sa Sanggunian Panlungsod sa syudad sa Bacolod ang paghatag sa financial assistance sa mga barangay nga magapasakop sa arena kag street dance competition pati na sa electric mascara. May report si Nico Delfin. Kaina, ginaprubahan na sa sesyon sang konseho ang kontrata sa tunga sang Bacolod Youth Foundation kag syudad sang Bacolod. Gin-ratify naman ang kontrata para sa financial assistance sang 3 ka mga barangay nga magapasakop sa street dancing kag arena competition. Ginsiling ni Councilor Tadi Saison nga tanan nga mga kabarangayan nga magabaton sang financial assistance ang dapat mag-submit sang program of works kag liquidation para sa pondo nga halin sa syudad kag foundation. Ang ratification, tatlo lang ka barangay because may mga requirements man sila nga they have to submit before ma-release. So, I don't know. Ang kaginang gin-ratify, ang ila contract is 3 lang ka barangays. I don't know about the rest, basi kulang pa ila papeles. I don't know. 17 tanan ka mga barangay nga magapaindis-indis sa street dancing kag arena competition ang magabaton sang tig 500,000 pesos nga subsidy. Tig 350,000 naman para sa 13 ka mga barangay nga maga-entra sa electric mascara competition. Wala sang kwarta nga ihatag ang syudad sa Bacolod Youth Foundation nga among magadumala sang Mascara Festival karon nga tuig. Ini magluwas lang sa 5.35 million pesos nga pondo para sa financial assistance sang 30 ka mga kabarangayan nga magabasakop sa kompetisyon. Ginsiling man ni Saison nga pamuno sang Committee on Appropriations sang Konseho nga dapat itugyan sang foundation ang 40% sang mabilin nga surplus o kon kinitaan halin sa rental collection, sponsorship kag iban pa gikan sa Mascara Festival. Na sila sa city kung may mabilin. Kung may mabilin, they are required na ma-share. No? At the same time, they are also required to give financial report after the activity. Hara na sa MOA, sir. Ara sa mga. Pero hindi sila subject sa liquidation sa COA. Hindi, ito private na yung ila fund. Sini nga simana ginapaabot nga ma-release ang financial assistance para sa ila. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, Department of Health ang nagpanguna sa pagdusos ang booster shot sa idalom sa Pinas Lakasa campaign sa Banwa sang Murcia. Gobernador Eugenio Jose Lacson sa paglunsar sa programa ang nagpanawagan sa mga banwa kag syudad
nga magpangita sa pamaagi para maduso pagid ang pagpabakuna labi na nga manubo sa gihapon ang nalabot sang Negros Occidental sa ginhatag nga national target. 90% ang target nga madapatan sang duha ka dose ang COVID-19 vaccine sa mga senior citizen kag 50% naman sa general population ang target mahatagan sang booster dose sa idalom sang Pinas Lakas. 60.73% ang fully vaccinated sa mga senior citizen sa probinsya kag 78.12% naman sa general population. Sulod kay Dr. Kenneth Ronquillo sang DOH, sila magabulig sa probinsya sa pagpaayos ang vaccination campaign sini. Wala labot nga ginaduso ang house-to-house vaccination campaign, ginaabi-abi man ang mga incentive nga mahatag sa mga nagapabakuna kag nagabulig patuman sini kasubong sa mga barangay health worker. Sa Banwa sa Murcia, suno kay Mayor Jerry Rojas, may tag 3 ka kilos ang bugas nga mabaton ang mga nagapabakuna. Sa October 8 na magatapos ang Pinas Lakas campaign. We have to be honest enough to say that we have fallen behind the targets. Hopefully, we can do better, and it really needs a concerted effort of all LGUs. We'll have to go to house para mapuntahan natin yung mga senior citizens, and that's exactly what they're doing now. We're also helping the province in the overall campaign. That's why we're here to give support. And I know naman yung ating mga local officials have their commitments to help government. Sa number 7, lalaki ang ginaligar katapos ang duha ka mga robbery groups, arestado, armas kag granada nakuha gikan sa iya. Tigayon nga naresto kahapon sa kapulisan ang top 9 most wanted sa Bacolod City Police Office matapos ginserbi sa iyang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591. Ang ginakop amo si Ruel Amunin, 51 anyos, kasunod sa pulis, nabilin nga miyembro sang Aki Quadra kag Villarete Robbery Group. Ginisumahan ang search warrant bato kay Amunin kag pila sa mga nakuha sa iya nga balay sa pudok Marapara sa Barangay Bata ang isa ka hand grenade, isa ka caliber 38 revolver, isa ka KG9 pistol kag nagkalinlain nga mga bala, lakip na ang bala sa 12 gauge shotgun. Sunod sa BCPO, sila ang nakabaton man sa impormasyon nga involbado sa gun running si Amunin kasabong paghimo sa mga peke nga mga armas. Detained sa karon sa Police Station 3 ang suspect. Sa number 6, tulan sang lalaki nga humalin pa sang Hulyo na missing ang nasapwan sa Banwa sang Kawayan. Nagseparar na ang iya nga ulo sa iya nga lawas. Sa nga nagligad nga Biyernes nakita sa kampo sa Barangay Inayawan sa Kawayan ang bagul sang isa ka lalaki. Sa Martes tigayo naman nga nakita ang iya sini nga lawas, malapit man kung sa diin nakita ang iya nga ulo. Na-identify sa kapulisan nga ini ang mga tulan iya sang 31 anyos nga si Mark Anthony Cordova nga missing humalin pa sang Hulyo. Sunod kay Major Gary Alan Resuma, ang hepe ng Kawayan PNP, hindi pa nila matumod kung sino ang may kahimuan sa pagpatay kay Cordova, bangod wala man ini sa nakaaway suno sa pamilya. Pero posible may foul play gid suno sa pulis ang iya kamatayon, bangod siya ang gintago pa kag nalubong ang tunga sang iya sini nga lawas. Sa number 5, driver sa motor patay matapos mabubuan sa patrol car sa San Carlos PNP. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Roy Valiente matapos ini mabubuan sang kahapon sa patrol car sa San Carlos City PNP sa highway sakop sa Barangay Punao sa San Carlos.
Sunod sa kay Lieutenant Colonel Jesus Mesahon Jr., hepe sa San Carlos PNP, nagpatrolya ang kapulisan kagpapauli na inikuntani kahapon sa mag-overtake ang patrol car sa ginasundan nga tricycle. Mahimo wala matalupangdan sa driver sunod sa kay Mesahon nga may nagasugata nga motorsiklo sa piyak nga lane, amo nga sila ang nagbungguanay. Nagtingwa pa kuntani sunod sa pulis nga magpreno ang patrol car, amo nga nag-swerve ini kag nahulog sa kalog. Dead on arrival sa ospital si Valiente. Detained sa karon sa San Carlos PNP ang driver sa patrol car nga si John Mil Nieves nga casual employee sang syudad. Sa number 4, ginratify sang Senado kag sang Kongreso ang bill nga nagapaisol sang barangay kag SK elections sa October 2023. Ang Senate kag ang House of Representatives nag-ratify sa Miyerkules ang Bicameral Conference Committee report na nagapostpone sang December 2022 nga barangay kag SK elections sa ulihing nga Lunes sang October 2023. Ginsiling ni Senador Joseph Victor J.V. Ejercito sa Digicast Negros nga ang Bicameral Conference Committee nag-ugyon nga patigayunon ang piniliay sa katapusan nga Lunes sang October 2023. Ang masunod nga mga barangay kag SK elections ang patigayunon sa kada 3 ka tuig. Ini ang igapadala sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para malagdaan kag mangin isa kalayi. Si 4th District Representative Juliet Marie Ferrer katapos ang Bicameral Conference Committee. Sa number 3, mga pulis kag mga uniform kag non-uniform personnel ginpang deploy na sa ilang mga area sa Bacolod para sa preparasyon sa Mascara Festival. May masobra sa 1,600 ka mga security personnel ang magapasiguro nga mangin matawhay kag malinong ang Mascara Festival human Oktubre 1. Upod sa Bacolod City Police Office, magabantay man nakatapos ang 303rd Infantry Brigade, SWAT, kag K9 unit sa Philippine Coast Guard. Gideploy man ang PNP Special Action Force para magbulig sa pagpasiguro sa seguridad sa tiunsang selebrasyon. Humalin sa pagsugod sa selebrasyon, hugot man nga ipatuman ang citywide nga gun ban. Sa number 2, traffic rerouting kag road closure sa Bacolod para sa Mascara Festival ginaprubahan na sang konseho. Wala na mapatigayon pa ang kontani public hearing para sa ginaduso nga traffic rerouting kag road closure sa Mascara Festival. Gani, gin-adapt na lang sa Committee on Transportation and Traffic ang ginsubmit nga traffic plan sa Bacolod Traffic Authority Office. Sumugod Oktubre 1, tubtob 23, ipatuman ang road closure sa palibot sa Bacolod Public Plaza humalin las 3 sang hapon, tubtob las 5 sang kaagahon. Nalakip diri ang Rizal Street, palibot sa Araneta, Luzuriaga Street, pakadto sa Gonzaga Street, kag ang San Juan, kag Gatuslao Street. May road closure man sa area sang Lacson Street, North kag South Capitol Road. Ang mga northbound kag southbound vehicles ang mag-aagi sa alternate roads kasubong sang Gatuslao kag Aguinaldo Street. May 320 ka traffic enforcers sa magabulig agud mapahagan-hagan ang paggutok sang trapiko sa tuigan nga selebrasyon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagdangat sa 7 ang cholera cases sa Negros Occidental, kasunod sang duha na naman ka panibago nga kaso sa Silay City. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, may isa nga nagpositibo pagid sa kolera sa barangay E. Lopez kag isa pagid ang nagdugang sa ginhalaran. Sa karon, 5 ang cholera cases sa Silay. Madubo man ini pero kung hindi gilayon nga maaksunan sarang maglapta sunod sa gobernador. Nakahibalo man siya nga nagapatuman na sa nagakaigo nga mga tikang ang local government unit. May isa man ka kaso sang kolera sa Victoria City kag Ibi Magalona. Sunod sa kay Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez, yara naman sa estable nga kahimtangan ang pasyente.
Ginasulit ni Governor Lacson ang pahanumdum sa mga LGU nga magpatuman sa inspection sa mga water sources nila kasubugman sa mga water refilling station para mapasiguro nga matinlo ang tubig nga ginagamit kag ginainom. Napadala naman sa Provincial Health Office ang mga water sample gikan sa mga barangay kag may cholera case sa Research Institute for Tropical Medicine para sa laboratory testing. It's considered small, no? Citywide, but if we don't do anything about it, it can spread. They should be concerned now, and I know that they are aware of it and will do everything they can to put a stop to the increase in numbers of cholera, including the water refilling stations, especially yung mga local. They should also check on that, and of course the community source, no, of water should also be checked. Sa Good Vibes, masako na ang preparasyon sa Bacolod City Government Center para sa kick-off salubong para sa Mascara Festival 2022. May art installation naman sa fountain area. May report si Romeo Subaldo. Balik yuhom ang nabutang sa sentro ng stage nga na-set up sa tubangan sa Bacolod City Government Center grounds. Ang mga nag-set up sa sound system, masako na sa pag-set up. Amuman ang mga nagarakod sa LED wall. Pati ang iconic nga Bacolod 3D letters ang ginahingagaw man sa mga last-minute nga repair. Sunod sa festival director nga si Attorney Pinky Mirano Ocampo, nakahanda na ang tanan para sa kick-off sa lubong sa Biyernes. Masako man ang ilang meeting kaupod ng PNP para mapasiguro ang seguridad sa mga magatambong sa pagsug-alaw sa liwat nga pagbalik sa Mascara Festival matapos ang duha ka tuig. We had several meetings with the BCPO, BICA, etc. We already deployed, they have already the list on how many to deploy, especially sa Salubong and for the entire Mascara. So, I think covered na siya. Agaw atensyon man sa fountain area ang installation arts ang grupo sang artist nga si Charlie Co, kaupod ang 11 pagid ka mga local artists. Ginatawag ini nga Soaring High nga iga-unveil man sa publiko kadungan sang salubong party. Ginapakita sa sini nga art installation sunod sa kay Co nga sa imahinasyon nga may upod nga resiliency kag talento masarangan sa mga Pinoy nga malabot ang global stage. Ang anong ka mga daw kasubong sa superheroes nga mga art installation ang nagasimbolo sa mga overseas Filipino workers nga nagbiya sa pungsod kag nangisog bisan wala nakahibalo kung ano ang kapalaran nga nagahulat sa ila sa iban nga mga pungsod. Kag pinagi sang kapisan kag sakripisyo nagpangibabaw sa iban nga mga lugar. Buwas, las 4 sang hapon, magasugod na ang programa sa BCGC Grounds, tubtubla una sang kaagahon. Highlight sa event, ang performance ng singer kag songwriter na si Rico Blanco. Barb, kabay pa mag-ugyon ng yapon ang panahon sa pagsugod sa Mascara Festival. At least nagawa siya sa par na si Luis. Gani man mo pero biskan pag gaulan-ulan. Pero balantayan ming no, pati ako bala daw gahulat man kung ano gid ang matabo. Kay after 2 years nakabalik naman ang Mascara. Para makita ko lang excitement sa tao kita maglagaw. Hindi lang pagkalipatan ang minimum health protocol. Yes, ma'am. Kaagam na itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kang eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.